ligad no nga Sabado sa mga markets naton no kag subong adlaw sang Lunes naglibot naman ang Committee on Market no chairman no nga si Councilor Celia Flor no at the same time siyempre upod badra no ang aton sa iya makabanan nga kwan nagatindog bilang City Legal Officer sang syudad diya sa Bacolod nga si Attorney Romeo Carlos Ting Jr. So ano ang mga medios posibles sinidri no may kang tanan sa bahin sang sining mga arrears naman no sang aton sining mga kwadra no mga utod no sa may bahin sang Manukan Country. Amo nang palaligban naman niya makabanan sa bahin sa aton sining mga taga Parmatio no o palaligban sang aton nga mga vendors ti iba niya no nagaganar lang gaganar pero ti ang ending ang syudad man sa Gapon ang perdidira. Sige, balon ta kay ti amo ning ginaariglo kuno sang bag-o nga administrasyon subong, no? Sang syudad sa Bacolod bag-o nga mayor. Kay ti sa ginatawag nga bag-o ang English na kuno change mo. So amo na aton gusto to man nga panilagan anay, no? Ang ining nasambit nga mga helikoton. Kung bala may ara gid man sang pagbag-o o kun wala matapos ang 3 ka tuig. Samtang duga pa sa diri nga mabalita kung may impormasyon sa nadiba kabran sa aton nga pagpalagad. Report makaron ni Bombo Dennis Rubica no nagikan sa Negros Occidental Provincial Capital ti imagine no dumduman ito may mga kaso kita to sang kwan sang mga department heads to bla or empleyado sang Office of the Provincial Agriculturist. Kung sa upa alin sang una sa subong yang upa yan o ka kontrobersyal gid yan no nung dumanyo to ana ito sang do hindi man makita blang upa head no nga si Dr. Edmigdio Tabianan no ang sadto man sa kay attorney kwan Japet Masculino no tapos subong ti ara naman may mga salawayon naman no nga mga empleyado sang upa may report kita nagligad no ni Bombo Dennis Rubica nga gin papanaugan to sila sang show cause order no sang Office of the Provincial Legal Officer sang probinsya sang Negros Occidental parte sa sang hindi insakto nga paggamit kiti duman ito pag minahal sang kwan sang presyo sang gatong ti automatic nagpapanaog to sang memorandum si Governor Bong Lacson sa probinsya sang Negros Occidental kag tinagsiling dapat makwan kita no tawag sa gani no makinot sa bahin sang aton iya nga paggamit sa masalakyan dito siya 10 oras sa kagabihon tawgan sila may ginahingagaw pa kuno may ginahulat pa kuno gali kay ara sa ilimnan di ako mas pabor ko yang ipang-dismiss niya no para sa akon no do hindi naman among patiniron tapan isla no kay ti una bes as reminders no basanti man sa reminders na no ti karon nagpinadungol pa pinasaway pa no ti hindi kaya mapuno na kung ikaw gobernador hindi ka mapuno na no so pero sa gihapon ang final nga paghusga ti ara man na Japon no sa rekomendasyon sang Provincial Legal Officer no sa probinsya sa Negros Occidental at the same time ang sa kwan no sa finality sa kay Governor Bong Lacson kung balati pasensyahon pa ni sila no nang tagaan pa ni sila sang another abi ang tsansa iba si himuon Japon no kag magliwat man Japon amo ginang masadya. Sige balawon tanan karon sa report ni Bombo Dennis Rubica samtang duga pa sa diri nga mga balita diri man sa ato sa nga paratuntunan bao masubo-subo no ang ining natabo kaina sang kaagahon no matapos nga ang security guard sang Inuar patay no sang nabungkuan sa tricycle samtang raga maniho sang iya nga motor nga single sa barangay Alihis kaina sang kaagahon no so ang ining biktima
no, gagin kilala sa kay Loie Vergara. 41 anyos, residente sa Barangay Dumanan, Bacolod City. No, dira kaina sa bahin sang dalan, no, nga nasakpan sang Barangay Alhis diri sa syudad sa Bacolod, no, makit-an sa dashcam sang isa ka isa ka carry, no, nga ti nakwa niya gid, no, ang detalye, no, kung paano nabungguan sang tricycle ini nga biktima nga si Loie. No? So, ang ini nga carry, ang ginapaniho ni Warren J. Blance, or Blance, Blance or Blance, 42 anyos, sa Barangay Panukoy, kaasawa, upod asawa niya si Jennifer Longakit, no? 28 anyos, nag-overtake ina sa ila, kitang-kita gid, no? Ang tricycle nga ginapaniho ni John Dayday, 23 anyos. No? Sang banwa sang kawayan nga magadulong ko tani sang tinapay, sa Barangay Kabog, no? So, ti ang alihis kung lang tawon naton, ang alihis iya makabanan, kuani mo, no? Nang daw 4 lanes man da, no? Ang area sang Barangay Alihis sa highway, no? So, los kalabanan daw mga 4 lanes naman no? So, amo ni gid malaka ko kaysa ang kwan, ang ko isa ka kalipat kita, may video na sa ton mo, Leo Kubla, no? Makita nyo da sa video bla sa dashcam, sang carry, no? So, ariyo, pakita namon sa inyo, no? Kung paano, sa diri makabanan, nag-overtake ang ining nga tricycle, no? Kabay karga nga tinapay. Di granting essential, ini okay ginis dalan, okay ginis sa madalanon, no? Kaya ti madulong sa essential mo, kalanon, no? Pero ang manner bla ko paano sa mag-overtake, tinatawan nyo bla, may mga dalan na da mo. May mga pintura sa dalan bla. Kasi makita nyo na ang dalan may puti na kapinta, may continuous kapinta, may utod-utod. Dira nyo na makitaan, no? Kag dira nyo na iya makabanan, no? Tawag sa rin dira nyo na ibaluan kung ano mga purpose sang mga pinturas dalan. Ini lang sila nga kay kumo driver kaya do pinagusto ka na lang imo ya, no? Sang dala. Sang kapinatuya paano na sa tricycle? Paano siya mag-overtake? Paano na, no? 4 ka linya, 2 pa kadto, 2 man ka linya pabalik, no? Ti sa tunga sina continuous ina nga kwan nga white paint, no? Continuous nga white paint. And then, sa punta siya may mga utod-utod man na. So, ang tag sa kapinta may mamining na, may ara man yellow nga pinta, no? Or the gold na, no? Single nga gold nga paint. O may ara man double nga paint, no? So, may mga, may mga meaning ina. Actually, no? So, bagkwa ka mo sa mga driver's license, no? Makitaan nyo gina, mabasahan nyo gina, ara gina sa exam. Di kung hindi ka na nga makasabat, automatic, balda ka. Bagsak ka, no? Tingin mo sa tricycle kay continuous white lane ini, white single lane, no? Ang ginimo niya kasunod sa multicab, sa carry, no? Nga kolor pula, no? Ga kwan saya, nang gasunod siya, nag-overtake siya diri sa wala. Kay usually, wala ka magituod na overtake. No? Wala ka gini nga overtake. So, pero, tiko sa muni nga, kuhan ka, 2 ka dalan pa kadto, 2 man ka dalan pa balik, no? So, tanawon mo kung overtake ka sa wala, kay balo ka mo, alang-alang na da ko sa wala ka mo. Kay okay lang kung single lane, isa pa kadto, isa pa balik. Kaya pwede ka overtake sa wala, no? Pero kung double lane ina, so, pwede kaya maka-overtake dito sa tuo. Kasi sa double lane na, may ara na da sa going north abe, diri sa left side mo ni, kuha ni siya ng fast-moving vehicle na di. No? Sa left side mo, and then sa right side, amo na ang slow-moving vehicle. Para di bla sa may kwan, para di bla sa may dalan lakson, no? Kunti, 2 na pa kadto, 2 man ang kwan, 2 man ang pabalik, no? 2 pa kadto, 2 man pabalik, ang going north ka, ang diri sa left side nimo, kuana no nang
tawag sa gani ng fast moving vehicle ina da, no? Tapos ang dira sa right nimo kuha na siya ng slow moving vehicle. That's why makita nyo na diri sa aton sa tubang sa estasyon ang area ang lane nga sa tuo sa right side, no? Mga di pasayro sa kinara na da, no? Kay may tendency nga nagadulog-dulog ina sila. No? So, although hindi man sila labay diri sa fast-moving lane, pero dapat sa slow na sila, pero kung magtawhay na, no? Hindi kung mag-overtake kaya, dira ka ginatani sa tuo. Although do ka, kasi kuwi, no? Hindi ka kasaho no? Pero applicable ini na di, sa bahin sang sudad sa Bacolod, sa mga 4 tag 4 lanes. No? Sa matag 4 lanes nga dalan. Although ay kaman gina-prohibit gidya nga mag-overtake kaya sa kwan sa left, pero ang gwa mo sana iya, no? Kung maalang-alang ka, nag-counterflow ka na, no? Nag-counterflow ka kay may sugata ka. Nako bagada mo na, no? Ato sa esplikasyon. So, tiya pamangkot ari nagwa, no? Ang video, ang dashcam recorded sa dashcam, no? Sang carry, tiari may sala gid ang tricycle. No, kay nga ara pakita nyo daw. Ari no. May carry ni nga dashcam, no? So may sugata sa madulong-dulong pa ni, no? Kay ina sang kagahon, no? And then alihis ni nga dalan, may nag-overtake sa ila nga kwan, nga isa ka tricycle, no? Nga may karga nga tinapay, no? Ang nag-overtake sa ila, pag overtake niya nalang-alang sa way sa daw kabalik sa iyang linya sa fast moving lane o ara ang tricycle, sugata yagid ang motor. Ti ka sakit-sakit, no? Nagabinhod ang akon nga kwan bubulit do kumbaga daw ang atay ko daw nadadula. Mamuni ka lain-lain nga klase sang kamatayon mo ya kumuni, no? O pinsaron mo, tricycle na way sa dayon kabalik, nag-overtake siya. Ti imagine ang tricycle ma-overtake iya sa carry, no? Kag sa driver man, ang driver sang tricycle, no, mo rin kilala sa kay Jan Dayday, 23 anyos, no? Wow na, no, magamo. Ti, ini, pwede na pasugtan tricycle, ara iya sa kwan, no? Ara sa tuwas na lang, kaya supposed to be, hindi kinatani, pwede, no? Pero galing kay essential na karga niya, tinapay, no? Tinapay, ang iya siling ginakarga, ara, makita nyo na sa ato na makabombo, kamuhusgada, kung balati, para sa ako pagantaw, sala ganyan sa tricycle, no? Tiyan mo na bala, ang aksidente, thank you ka na niya kung matabo mo, no? Pero lain gidya ko nagahalong ka, no? Lain gidya ko, paro na, nag-counterflow siya. Ginsungay niya na lang niya no? Ang security guard, ang biktima, way na sa choice mo, magbalik pa sa iyang sa dalan sang carry naman, basi siya naman ang mabungguan sang carry. Di pagkabunggo, iya sang motor, sang security guard, sa bahin sang tricycle, sa sidecar sa tricycle, automatic sumuhot siya sa carry. Di patay sa impact pa lang na ito sa tricycle, basi dido na to siya, no? Dead na to siya, pag suhot niya, dugangan pagid, no? So, umuni karon sa ato ng mga driver, sa ato nag-aapilar kita, no? Halong kita, kailain kita kung nag-halong kita, no? I-compare mo yung makabayan sa wala. Kaya kung anong talagang galing istorya bla, malong kasi hindi aksidente mo. Yes, sakto ina aksidente. Pero pinsaran nyo bla, no? Kung saan nagka-aksidente, away gida nagahalong. Kagway gida nagapanilag. Di bla? So hindi kay kumo driver ka lang niya, okay nang, no? Paburhot ka lang ng paburhot. No. No? You must be considerate. Konsiderar ka sa imo sa ding kwanda sa dalan kay hindi ka lang isa di sa dalan ang nagatraverse da. No? Ang dalan para sa tanan. Ang dalan para man sa tawo. Yari pagid isa pagid. No? Sa man obserbaran naton. Ang iban way na nag-observe sa mga pedestrian lane. Even diri sa Lacson sa downtown area sa Codiin, no? Kung isa may mga cases kita paro niyo, no? Mga long lane niyo. May mga pedestrian lane, pero perte pa na kadasig ang pagpadalaga nila da. So muna, sa di naman ko sa bungguan man Japon, may mga kaso magita nga bungguan man Japon, ang tawo nga nagatabok sa pedestrian lane, ang mga pedestrian.
So nalipat naman na ang iba nato ng mga drivers nga ang mga pedestrian, o that refers to sa mga tawo, nga nagatabok sa pedestrian lane, amo na da ang insakto kag ara sa lugar. Di kung mabungguan ka, hambalong ka pa ikaw pasala. Di although aksidente inay pero sa akon, di dapat kanong tagid ni, ariglo kuno man nang insaktohon tagibla ko ano ang nagakabagay. O ari pagido kita anta pagido agas kalibutan may nagapelarke nga mga salakyan no. Dalagko pa nga matrak na ti napayan na. So karon may schedule kita. Anyway, aton reminder man ni, gusto ko nga ma one-on-one si Police Major Jun Giliba ang aton sa ring bitawhead, diri sa bahin sang syudad Yasang Bacolod. Angot iya makabanan sa siring natabo, nga aksidente kay ina iya sang kagahon. Tamo, iba niya nagatraverses dalan po sa kaitsindi. Anong buot silingon sang utod-utod nga white lane? Anong buot silingon sang continuous nga white lane? Sa tunga. Anong buot silingon sang utod-utod nga yellow lane? Anong buot silingon sang continuous nga yellow lane? Anong buot silingon sang double nga yellow lane? Abe? So tawo lang kita. Kuha kita sa nada, nagakalipat. Pero para sa akon, dapat sa mga drivers, insindihon nyo gini, hindi nyo makabanan pag pasugtan, nga malipatan nyo ang ini nga mga reminders. Na at least bisan paano makabulig kita kung paano kita makalikaw sa disgrasya. So rest in peace, sa kay Security Guard Louie Vergara. Kag sa pamilya niya, ti makalunusbo ini, nga natabo, ti ang makaluloy Security Guard, matrabaho pa ni sa tani, bilang gwardya dira sa University of Negros Occidental, Recoletos. Ti araw kita nyo pagin sa daskamo, agas kalibutan ang mga ang mga truck, gina-occupy ang mga dalan. 23 minutos sa kaligid sa takda kalas 7 sa gabi sa aton sa ring pagpalagad. Diman sa aton nga para tuntunan balikan ta na karon, kag syempre report karon ni Bombo Carla may defensor bado kadamo sa mga shooting incident, shooting king incident, sa Calatrava may shooting incident, NPA man ang patay. Verify ta ni karon. Sa Kabangkalan may pinulihan man tulabo. Kag at the same time tiduga nga ma-report karon sa patrol pod sa kay Bombo Carla may defensor. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 23 minutos na. Ana kaligan sa takta alas 7 sa gabi sa aton sa liga para tuntunan. Standby ka mo dira Pedawea, karon dugang nga pagpaagda naton but i-congratulate tanay, nga aton sa ring mga tagdaog, sa aton sa ring enhanced swerte sa palengke. Sa Star FM kag Bombo Radio. Congratulations gid sa aton nga mga winners, nga nakabaton sa ila sa nga mapapremyo. Ang first prize winner naton sa aton weekly draw, studio draw, si Narcisa Rujos ang barangay Talok, Bago City nga nakabaton sang tumataging ting nga 5,000 pesos. Daugman si Kesia Gabuya sa Alunan Baybay, barangay 35, Bacolod City, nga nagamit sa proof of purchase ng Arfrete, pawn shop and jewelry nga nagdaog sang 4,000 pesos. Kag daugman, si Johanna Noblesa, sang barangay Singkang Airport, Bacolod City, as third prize winner, sa nadagaan nga 3,000 pesos. Kag siyempre sa ato sa online activation, congratulations sa kay Manang Lorena Flores, nakabaton sa 3,000 pesos para sa aton online activation sa pinakanami nga product display, sa mga promo, sa dili makabaran sang Bombo Radio. So kag may mga consolation prizes makita nga ginbaton man, ni Teresa Ramos sa Purok Miracle Barangay 6, miracle gid para sa iya, It's a miracle. Bacolod City, kag at the same time, si Maria Elena Canillo sang sitio Laghit sa Ibi, Magalona, Negros Occidental. Hoy, padayon ako pagpadala sa inyong mga entries, kada more entries you send, the bigger chances of winning. Sige, tutukan nato na karon ang aton nga promo hyping
no, diri sa aton sining pagpangalagad diri sa aton sining palatuntunan. 25 minutos sa kaligad sa takna alas 7 sa gabi. Diri man sa aton sining pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Matag kita na pinakamaparamdom, pagbalik naton, tutok na kita sa mga detalye sa aton sining mga balita pagkatapos kidamang sini. Standby! Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Te, ano
pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakasang make-up kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human-to-human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali Sa ato sa ring pagpalagan, na oras sa Pamradyo Bacolod Philippine Standard Time at 41 minutos sa kaligid sa takdak alas 7 sa gabi. Ano ang pahayag no sa dito makabaran sa aton nga City Legal Officer sa syudad sa Bacolod, no? Attorney Carlos Ting, may kagtanan sa ilang paglibot-libot sa bahin sa Manukan Country. 30 bilyones ka pesos man kuno ang arrears no sa mga naga-occupy dira sa bahin sang stall sa Manukan Country. Di pila na da sila iya kabilog no naga-occupy. O ano mga arrangement naman sang syudad sa Bacolod kay ti do kalaway man kuno nga sipaon mo sila dayon Pero ti ko sa bagay pwede gini sila ya gani ma-declare nga kuana mo no nga i-delist mo na sila sa listahan mo sa kutob sa way nagbayad. Kaya nga ati sa pamangkot pila-pila man ka tuig be no pila-pila man ka tuig nga ti nangin pulos sila ti inaidako na nga pagtraidor sang ilang kuan no nga agay kasugtan syudad sa Bacolod sang una sila daya nga nag-occupy sa mga stall sa Manukan Country. Sa una may matikang i-privatize na dayon nyo dupahan dag sining kag magwilga-wilga nga nga hindi ka mo gusto sa privatization. No, gali kay sos. Mga ihudi patula mga gali Way magay ko mo kabayad sa inyo nga marintada. Ay ho, ti kon ako ni bagay no? Kon pagbago ko ako ni ang kutob sa way gid nagbayad-bayad, no? Kag way gid nakarinyo sang ilang lisensya pang putbula. Tapos naman eleksyon, no? Pangmutangan daya sang sang committed, no? Kag ti sunod sa kasugtanan. Kaya kung isipon ta, grabe naman ang pagpaimpulos nila niya sa syudad. Halin pa sang una nga mga administrasyon na da. Ang mga ganing ginalibugang sa ulo ko nga ang asa subong na hindi mariglo da. Hindi kimatadlong ang mga merkado ta mo man. Bera. Kung ta panilagan ta ni no, sa sining bago administration kay pagkambyo. No, ang ginasinggitan sini. I-check na ton si Bomboan Sindol Sorilla sa Pia Kalinya. Angon sa sining report. Bomboan, may gabi please come in. Bombo Pons, 8.5 million pesos ang arrears sa Manukan Country. Ay, di bilyon? Milyon lang? Oo, million. 8.5. Bisan milyon?
Oo, 8.5 million pesos per penote. Siyempre, kada change ang administration, do ginaugtasan kita bumbupon sa market correct. ang arrears, no? This time, sa pagsugod sa administration ni Mayor Albi Benitez, isa ni sa correct man sang syudad nga tani mabayaran no sa mga stall owners, sa mga market vendors ang arrears sa tatlo ka mga dalagko nga mga markets lakip na ang Manukan Country. Bumbupons sa confirmation ni Attorney Romeo Carlos Ting Jr., ang City Legal Officer sa siyudad sa Bacolod. Imagine bala sa 28 ka mga stalls nga radra sa Manukan Country, anom lang yung nagabayad mo, 5 to 6. Ang the rest, ang nabilin na nga 22, wala yung gabayad-bayad, bumbupon. Ang 16? Oo, sang ilang renta, no? Amo ilang natukiban ka ina. Lisensya na? Why permit? Why permit? Hotel? Why permit? Why sila ba Oo, siya ang mabayad kay why permit? Ti ang 22 nga na bumbupon, kin pa parahuga na kay nasang notice of violation no? Ti why sila kayang ila rason on process kunong ilang permit. O na, no So, imagine, no, 22 ka mga stalls ang wala permit, anom lang gid ang may ara, kay 28 na dira sa Manukan Country. So, amo ning gina-try nga i-resolve. Luwas ni sa mga market nga ni. So, meaning, ang hambaldri kay na ni Attorney Ting, ti syempre hatagan sila sang chance, especially kay ti dibla condonation ordinance man. Actually, kada administrasyon bumbupons may condonation ordinance. Inablang may agreement bala nga buligan sila nga makabayad sila kung anong pwede dira mamata-mata nila bayad no hindi man ibago ang condonation ordinance nga ni Bumbupons no ug galing tayong problem dira gid sa nagabayad no kay nag-accumulate na bala hasta nga hindi mo na siya masarangan Bumbupons no so amo na ang confirmation ni Attorney Ting. Kung bumiyati, may notice of violation, tapos sinaga-promise man sila nga magproseso sila, di syempre, atagan sila tsansa. Kung hindi sila yung magproseso bumbupons, di ko di mangita yung syudad sang deserving nga magrentada. Kaya di syempre, hindi man muna kamahalang renta, isang deserving kag compliant, no? Kay for the longest time, bumbupons, natagan man na sila tsansa. Pero ti subong, may violation sila, tigambal man sila nga ma-cope up sila, nga makatinguha sila nga makabayad no sa syudad sa Bacolod. Pamatian tabala Bumbupons ang kabahin sa ato nga interview sa City Legal Officer sa syudad sa Bacolod kay Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Manukan Country nga kadako ang way nila na pairan. Mga 8 million na 8 million ang arrears. Ginistorya yan kung siya kayo para mistorya kung paano nila bayran Oo. Nila sanitary man siyang Manukan. Yes. So, do wala gid naga-improve, attorney? I mean, do kada do gina-inspection manada sila? Actually, kidamo gidya wala yung business permit. Okay. Oo. So, siyempre, di ko may business permit, di ko may inspection attorney, pila na da sila ang mga vendors or mga occupants? More or less, mga 28. Sa 28, pila lang ang may business permit? So, mga 5, siguro. Oh. So, anong natabo sa iban, attorney? Mabayad sila, sukton sila. Oo, pero nga attorney kuno nga wala sila business permit Anong ila rason? Kung ba magkutom siya kung di nila permit, abal nila on process. Kasi kaway ko kabalo kung di nila napang-process sila permit. Pero sa ang sinulang na da attorney ang may ngalan na ang may business permit attorney? So, hindi ko matandaan. Sa mga 5 or 6 ka stall. So anong na attorney, anong ginhimo ninyo sa ila do ginwarn sila nga dapat ma-comply sila? Actually gingaangit sila yung notice of violation sa business licensing department. Sang permits and license? Atong luwas sa ang tanan to nga wala business permit.
Oo. So notice of violation, ano nandi dayon na attorney mahimo na after na sang notice of violation? Kung mag-meeting ba kami sa local market committee, amo na i-discuss mo kung paano na mo na ipanokton sila kung maglalaan na sila namon di man letter. Oo. Kay hindi man niya pwede attorney for how many years kuno sila attorney nga wala nagabay why gali sila ga comply business permit? Ay daming man lawing man ikiti kung computer mo lang ang ila arrears na 8,500,000 more or less for 10 years so ikagabihan bayad kasi mo na renta. Oh. Okay. So, anong mensahe mo sina bilang city legal officer attorney? Anong mensahe mo sina sa ila? Ate, mayogin ko sila na dapat mabayad man sila sa ila renta na nausar na nila ya. Oo. Kag i-comply na nila ang business permit kag mga sanitary nila Or kung if not attorney, ma-force ka mo nga iano gid sila ya, ipa-vacate gid sila. Ate, kung no choice at ako nini pag sila kabayad, mangita taguro mayo na na magsulod at kabalo magbayad. Oo. Kurse ka tuig, ha? Gani, no? May For nagbubuan dekada. mapakwatang mga ngalan bla din nila. Gani, isa-isa kunta na bumbupons. Kay imagine, 28 Anong ka mga... 14 ka tuig. Kag sa adlaw yung ara mo din, ni mo sila income, Oo, gid eh. Ang manukan par country paya bumbupons nga although nga nag-pandemic gid man no pero subong ka ba't amat na pero manukan country ya bumbupons may mga turista ya makadto ginaya sa manukan country. Bisan or lokal lang gani, puno maski na lokal lang. Puno na dira no so tita rawon tani kay ma-condonation ordinance man si Councilor Celia Flor na nangod sini pero we'll check kung sino nang anom no sa permits and license kag sinuning BNT2 nga why gidya permit no in short ang BNT2 why ni gabayad may information kita bumbupons nga ibando kulang pagani sa penalty no gabayad sila pero why sa diretso sa principal sa penalty kay manting for how many years bumbupons no for how many years naga ano ni gani arrears sila abiyas no sa syudad sang Bacolod for how many years nga ang arrears na nila so bining gid dako na gidya no so that's why nga hindi sila makabuhin sa ilang principal lang ay abi sa arrears no so tanawon tani kay sa confirmation again 8.5 million pesos ang supposedly sa 28 pesos sa monitoran nag-accumulate ang balayran pa nila sa syudad sa Bacolod. Sa Bumbupons, amo ni so far ang report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo Bombo. Salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 51 minutos sa nakaligan sa taknak alas 7 sa gabi. Diri man sa ato sa ringa palatuntunan. Tikita nyo na, no? So mo na ang mga problema no? Actually hindi na bag-o, no? Basi mamba kamubaw, no? Sa term yan ni Mayor Alfredo Benitez, yan natukiban niya gid ni. Dugay-dugay na nga mga problema, no? Pero galing kiti ang previous administration da naluoy na lang gid biya bala, no? Kiti makuhaan mo sang palangabuyan ang baka naga-occupy, no? Dira sa Manukan country. No, ako personally kakaon ko da, no? Kaon ko da pero may ko da kakaon, no? Kaya na namitan ko magkaon sang inasal nga manok. No? Kag tigi-tigi nga batikulon. Pero ni gid sa tanto gid katigi-tigi kay kanseros na kuno mo, no? Dapat ini ka magkaon gito sa muna naton kwan lang medyo ano lang hindi kaya bala siling anyway kanseros malang na kung may mga itom kita nyo na no sa mga inasal ba kung may mga itom gid bala nga no pero kung inanay lang yang kwan sa pagluto sa uling no namit na iya basta wala itom mo na yang kanseros ang itom mo na ngalungan nyo antio ario sini nga gabi nakuha ng video pero puno ang masalakya puno sa salakya no damo ka kalaon actually. No? Pero ang punto naman naton amo ni, no? Ti kamo ya gaganar kamo ya, no?
kada adlaw, hindi mo mo income pila ginang arkila. So una, pero tinan nakabaratong arkila do until now, pila na guro, no? Mukalabot 2,000 arkila da. No? So, amo ni diri ni masulod ang ginasiling nga unfair, no? Unfair niya para sa bahin sa syudad sa Bacolod kay ti kamo ya naga-income, no? Gasulod ya ang kwarta sa bulsa nyo, ang sa syudad wala, no? Kumbaga, agwa ya sinati nangin pulos kamo niya, no? Sang propiedad sang syudad. No? Nga supposed to be kuntani sa agreement sa bahin sang kasugtanan, no? Nga mapasugtan kamo sang syudad dira nga magbaligya, bayad kamo sang arkila. Muna daya pinaka simple nga istorya na iya. Hindi ta na pagpagamuhon pa, no? Hindi ta na pagpagamuhon pa, no? Arkila kamo da, no? Pero bayad kamo iya sa syudad. Pwede nga punto iya nga sige pa kamo da, tapos ay kamo bayad syudad dalin pa sang una sa sulod sa 14 anyos. Dibla? Ti may mga condonation, may mga kunano da, no? Kay ti balo naman kita, base ko magsininggita naman kamo, inyo man wala klase administrasyon nga mo way ginagahatag sang respeto sa amon, pero sa pagkamatuod lang, ko sa mga kinasuhay ning kung kwas ka sa mga krimen, gross na niya, no? Gross neglect na niya kaning inyo nga kwan, pagpalagyo, no? Pagtraidor, sa syudad iya sang Bacolod, no? Katiway kamo iyanag bayad sang inyo kag nagtuman sa inyo responsibilidad. Pugin pasugtan kamo iya sang syudad. Ti ano pa na iya nga kuan man, ano pa na iya nga tawag sini nang patiti man, nga klase sa patiti sa sang syudad da man. Di ka nakakita. Pasugtan lang kamo da, pero nga makabaligya o makapromote sang inyo nga baligya da kay nasal nga manok nga pinakamanamit. Namit man gid. Nga sino daw way gambal nga hindi namit ang manok aw? No? Way nataton. Sino daw gambal nga hindi namit ang manok? Di ba? Sinsa ginautod kita sa Facebook ikuha na namon liwat so sa mga katuran naton ti kabay pa sa sining nga tsimpo, no? Ako ya mabilib na gid kuya kay Mayor Benitez nimo, no? Kag sa administrasyon niya kung matadlong yan da. Pati mga merkado ta, no? Teber. Kaya mo ni ginatpangita naton pagbag-o. So, this time, ga-expect kita sang naga-expect kita makabaran sang sining pagbag-o, no? Diri sa aton. Tiya mo ni sa ini mga normal, ini nga mga sitwasyon ka mga problema. Diri sa syudad, even sa nagligad pa nga mga administration. Sa time ni former Mayor Monico Pentevilla, last 2013 to 2016, problema man no? Plano to gani si former Mayor Monico i-privatize na, no? Kag ma-agreement na lang sa isa ka molda sa reclamation nga ti pa namion bala, no? Imoon second floor ang manukan, pero damo man to mga kwanto, no? Damo man to mga opositor sa bahin sang siniplano to anay ni former Mayor Monico Pentevilla. Tini sa gusto ta mo na ipabili na nga muna kuno kay ti trademark na isang Bacolod nga the best inasal or ang Manukan country. Ti dapat i-showcase taman ina. No? Sadot no subong kon mayra kita sang festival, chicken festival gid bala, no? Nga ti ipabugal tang inasal nga manok gid ni. Ang Bacolod City kilala sa inasal nga manok, pinakamanamit, no? Nga inasal nga manok diri sa bahin sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kaya wala na ito mensahe da, no? Pasalamatan nyo lang kay ti may mayo pagid nga kabubuton subong ang ining administrasyon sa aton dira nga mga stall occupants, no? Sa Manukan country, tagaan pagi kamo another chance. Pero sa punto nga gina-process mo na nga prosesan di ka mo ga-process ang inyong nga permit dito sa Malaysia. Kaya kinangdano pa magtabok to kag dito pa kumugparek-parek to para mag-process. Natapos na ang processing sang permits no? Sang March. Sa time pa to administrasyon ni Mayor Bing Yordia. Tiway pak mo ka pa process sa permit. Ano classic process anay naman?
Dugay-dugay nagmagtiner da kung sipon mo. Isa na kagtunga kadikada tener jud da. Naway bayad-bayad 8 milyones pesos sobra ang arrears da. No? Di ka nakita sugtan pag mo Japon sang sunod da. Provided nga mabayad na kamo tuman na kamo hindi na pwede nga kung hindi na pagbayaran sigihon pag muda. Kung gusto nyo nga maglawig pa kamuda sa manukan country, ti buhat kamo sugtanan nga ti sa amat-amat staggered basis bayad kamo. No? Kaya ti napanginpuslan nyo naman ina mo ng pinakapunto da. Impoto alas 8 ng takla sa gabi sa ato sa kapagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Ayon sa pagpamati upon sa kay Bombo Ponce Espino. At sige, no? Diri kita, liton pa kita makabala sa pila naton ka makabalita. Yung may schedule interview kita sa kay Bitaw Head, no? Police Major John Giliba. Pero iniya, diri lata tutok sa sini aksidente, no? Nga natabo, no? Sa diri makabalan, sa main sa area sang Barangay Alihis, no? Diri sa may syudad, sang Bacolod. Para at least may mga reminders kita. No, kaya hindi ta gusto nga kung ara kita nagatraverse sa mga dalanon, no, daga pinagusto kuan na lang kita iabla, no, nang daw kita na yang hari, no. So hindi na tayo abi magkuan, hindi na tayo abi magkonsiderar, no, sa iban dira. So dapat makonsiderar gid kita. Sa aton sini nga mga kasubong nga mga drivers nga naga-traverse, no, sa pila ka mga dalanon diri sa syudad sa Bacolod. Masubo-subo ang natabo, no, kay ina iya makabanan sa isa ka security guard, no, sang University of Negros Occidental Recoletos, no. Ngati ini siya ang biniwian sang iya hulam nga kabuhi. No, maserbisyo pa ni tani Tiaryo, kita antara kibot ang mga naga-parking pagid nga mga sa ligado na topic taman ng mga salakyan nga parking, no? Iban ka tululog pa da yaw. Namurag puragan pa sila yaw. Oy, hindi ka mo pwede parking da. Kamo madagko nga matrak da. Piringita ka mo to sa mga parkingan nyo kayo. Kung dulom na da, basi magkarabunggo naman na da ang mga motorista da. Kalamatay naman. Amo-amo man Japon. So, damo na lipat, no? Pag-traverse ka mos dalan, di lang silingati daw sino kang daw si agrot ka na, no? Ngati magtapak lang nga tapak, pero gusto ka na tapak sang gasonador mo da. Sang imo sa nga salakyan, no? Lantawon yung man ang mga nakapinta da nga sang dalan, no? No? Grabe, no? Nibla ko isa daw kwan, pagbunggo, bala daw kibot ka bala dayon, bala gasinggita na din kwan mo, no? Ang asawa. Asawa sang driver sa multicab, matapos nga nagbunggo, tayo nagsuhot ba sila, pero actually, una niya nagbunggo sa ila, una nagbunggo ay ang security guard sa sidecar, sang tricycle, nga nag-overtake sa carry. No? Kaya ginamaniho niya ni John Dayday. So, pagbunggo tayo ni Louie Vergara, sumuhot sa dayon sa carry. Kaya nagasunod man ang carry sa iya mo. Puro mo na bala, no? Ato reminder, tama na, kung may mag-overtake, nag-serbato na sila mo, tipo overtake nila, bahar ka, no? Ikaw bahar ka, hindi nga makarira ka man, no? Hindi ka makarira ka man. Bahar ka, no? So, panugyan ko lang na, kada mukta drivers nga, bisa nag-signal na nga ma-overtake ang kasunod sa imo, pero karirahan mo pa siya. No? Karirahan mo pa sa iya. Di ba? So, masubo-subo, no? Ang ining adlaw para sa pamilya, no? Sang sini nga napatay nga si Louie Vergara. Oy, ano mo ni J, no? Ma'am J da sa Hong Kong do basi parente ni sang imo nga kwan, nga mister, no? Ang ining nasambit iya nga biktima ho. No? Sabi be, kay na dong comment ko to sa aton sa Sabtaga Newscast kita, no? Sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Pero din ko gito mabasahan masyado. Pasinsagit. No? Comment mo di personal sa akon, Ma'am J. No? Kung ano mo ni siya, parinte mo. No? Kay ang imo nga ba na verbs, daw taga diri man sa Barangay Sumag. Diri sa may syudad, sa Bacolod. So muna, So, ang video, mas klaro ning video. No? Kay na, although naka-responder man tato,
Pero pag naton, pag tawag sa gani, no? Pag abota dito, amo na report na lagid sa mga saksi, pero nakapamatuod ini makabanan, no? Ang ining nasambit yang kuha sa bahin sang dashcam, no? Sang aton sa niya makabanan nga kwan, no? Nga dashcam sang sining nasambit iya nga carry. No, so namo naman gid kwan diri sige although hindi man siling ini tsimpo sang kwan mga basulon sa kunano, no? Kung totoo may pagbasol kita, pero next time at least matalakay naton para next time hindi na tayo bala magkwan, hindi na tayo bala mag kwan pa hindi na matabo paliliwat, no? Kaya sa amo nga sitwasyon sa kabudlay. So ako mensahe ko lang para sa tanan, halungan tani ang kabuhi ta. No? Hindi taniya siling pa isugal kabuhi tadi nga para lang sa amo ini. Ano nga kung may aksidente, no? Mabuhi kaliwat, mapangita mo pa tong mga parte sang tulaan mo tong nagkalalastrato kung mabuhi ka, no? Hindi na. Hindi mo na makita. No? Ano gid ang aton abi dali pero ni sa aga, no? Sa kay dayday ni, no? Ano kay dali mo sir subaw ikaw sa tricycle pang imo ginadala, may isog ka pa yang mag-overtake sa carry. Imagine, no? Isog ka pang overtake sa carry. Kag dira pa sa ma-overtake iya sa gwa na kung nagagwa na nga kuno niya kaya nang ikwan mo siya tawag sa ni counterflow mo siya, no? Ari, may nadumduman ko nga isa ka senaryo that time. Dumduman nyo to bumulit, ton. Andiri ba sa Lacson? No? Dumduman nyo to nga ang tricycle. Doon ba kasawa matong patay mo, no? Dira ba no? Dira sa may tubang PNB. Nga nag-counterflow man to ang kwan. Ang ano to, Innova nga bag-o to. Toyota Innova. Nahan. No? Nag-counterflow man siya. Kaya hubog to siya. No? Nag-overtake man siya. Kabalo ka mo yung Lacson mo naging example. Kaya nga lane din sa Lacson mo. No? Nga ang dalan distraction mo amo masiban nga madalan na tag-apat kalay na, no? Ang madalan hindi ka na overtake sa wala gani, no? Kay nga counterflow ka may sugata ka, bisan nang balo mo layo pa pwede kung layo pa hindi ka man Japon, no? Hindi ka gid Japon mag-try kay nga mabutang ka sa alang-alang, no? The most pinaka safety na dulog ka na lang daw kung gusto mo gid lantaw ka da sa rear mo nga mirror or sa side mirror mo, kung may kasunod sa imo, diri ka lisa pa tuo. Likaw ka dis tuo, hindi ka mo overtake dis wala kung tubo lane na, no? Kaya although slow moving vehicle ina, pero mas safe kung dira ka. No? Sang diri ka sa ma-counterflow ka o kung may masugata ka. No? Nga kung ano da motor, kwanda ng salakyan, jeep, buinas nang gid kay motor ang nasugata, yung single, pero kung nasugata niya siguro ang nagahararaman nga jeep abe, pero na jeep nga alihis ba Central Market, no? Nga sugata, yaman, tiyabot lang kung sinong maitip naman di Tiya mo na, perde gid ang single nga motor, no? Perde gid ang single, ano pa bing single nga motor, kami sugata, sa alangan mga iwarikon niya pa di sa piyak, dito siya mabunggo sa multicab, magwa man sa, hindi, no? Pwede man to kung nakapreparar sa dayon, kuan na sa ilisala pag isa sa tuo, no? Kung pwede, pero gali maalang-alang na gito sa iya. So ako na paglantaw ko ang burden o kung ang sala ari sa tricycle, no? Kung nga ang ginpilit niya nga ini siya ang ma-overtake sa carry. Ting carry kay kung sang carry dasig man na bla, no? Mga magagbay nga mga salakyan ni bla, no? May top down pa ng style, may daw van man siya, no? Naman mga stylish na. Pero daw van nga style ni ang kere. Hindi mo na mabindihan. Siling do tricycle ka na sigursos. Dasig mo na bla. Hindi mo naman estimate kaya may kuan man, may ruida man, may persa man, no? Kaya pwede gid sa iya nga makapadasig man or ti kulabuton or overtaken sa tricycle. So, grabe man. Kung dasig lagas tricycle, iya na niya slabton. Kung madasig, ang dalagan, no, sang tricycle. Kung sa Sir Ben Pag, yan ko gina,
Oh, sa aga thank you gisa mo ni gin-inform mo no? Sa aton, no? So ti ari amo ning sitwasyon nga ginalantaw naton, no? Kagdugangan pa ara mga truck may nagwa pa ya gani nga ara sa duyan niya. Ti ari pinsaron mo. Ara sa buli sang truck kabutang sa duyan di sa tululog. Raga parking ti wala pa mga warning device na di. Wala pa sang may nagakaigo, no, nga warning device. Pwede mo buta atag no to number ni Sir Liba basi yawan ta ulat ti karon no. No? So di na makabanan manader nga kuan mo sang mga salakyan nga nagapinarking sa dalan. Ti iya pa ni jurisdiction sang kuan, iya pa ni jurisdiction sang bitaw ni, no? Ang ining mga truck, of course, no? So, may mana. Pero ako, dirito yan ay matutok lang, no? Sa mga reminders, para at least ma-refresh na, no? Ang inyo sining tagsa ka mga paminsaro, especially sa mga drivers. Aton, bahala ka mo da, kung mamati ka mo kung hindi, no? Nga, ito hindi ka mo gusto lecturean kung ano. There is simple reminder, no? To prevent accident, makabanan. No, ti mambal ka mo kung isa sa aksidente ni nga ma-ibitar. Ti sakto na ako agree ko na niya, no? Nga ang aksidente, no, hindi kini nga maibitar. Pero lain gadya kung ikaw ang nagahalong. Sang kuan kada rinaskal kada, no? Sang una may mga kilala man ta nga sus mga kabataan ngani mga minor, no? Ano lang bag-uyang gaw bla drive sa mga salakyan no? Ti kuanan pa ng tambutso, no? Kuanan pa ng tambutso ya para magturutudo ba blang andar nga ka-iritar sa mga iritar ka man bla, no? So ti siling ko ba masagam samahan niya gid sining iya nga kuan, no? Masagam samahan niya gid ning ang iya sining pataw sulihi, no? Makwa niya gid ning parte niya. So makwa niya gid ining parte niya. Sige, no? So sa part sang bitaw dati jurisdiction sa police station number 7 but kita gusto taman maka-interview one-on-one sa kay Police Major John G. Liba aton bitaw head. Para sa pikalinya, sir, no? Via Zoom, sir. Good evening live sa Bombo Radio Bacolod. Sir, upod mo sa bunga gabi si Bombo Pons. Ayos sa Bombo Pons, mayong gabi man sa imong tagpalamati. Sir, thank you again, no? Sa singa time, sir, no? In relation sa accident kinatabo na sa Barangay Alis, so masubo-subo kami isa diri ka security guard, no? Napatay, no? Biktima, bauti magsiling ka single, sir, no? Single nga motor versus tricycle, perde gid ang single, no? Patay pa, no? Ang guard sa UNOR kay nasa nabungguan, no? Sa part sang bitaw, sir, kay mo ni Blau, no? Kita tato ang kuan bala ang linya nga puti sa tunga nga continuous bala sir, no? So ako lang gusto talang bala tagaan sang dugang nga ibalo o reminder sabi, no? Although ibanti daw balon man sini purga kalipat pagani. Sa sini mga signs bala sir sa mga dalanon naton within the city of Bacolod or outside maabi, pero as far as Bacolod is concerned, Major? Yes, so nakita ko man Bombo Pons, no, ang video. Bali based ang to nakita, well, daw makita ta nga daw medyo dako-dako ang liability nga ginhimo sang tricycle, considering na first and foremost, no, ibutang tagid ang tricycle naton gina-consider ta na always nga dapat sa pinaka rightmost na sila gagi, no? But sa iya nga case, sa ini nga case, no, makita taman hindi sa makaagi dito, it's because nga may mga parking. But ang iyagid siya na pinakahimoon is dapat naghulak gid siya kay ang gitataman ang linya sa tunga, that is solid line, meaning or kuan may hindi sa bawal sa mag overtake. Yes, sir. Yeah, so and simply, no, the last makita ta nga suppose nga nag-overtake na gid man siya, tani naghatag sa ways ang nagasugata, but gin-consume niya madugay ang dapat niya iya sang sugata niya, so amo to nagidon sila. Okay. Kag sa sini nga sitwasyon sir butang ta tricycle ma-overtake sa multicab, alang-alang gid ya Major, you know?
Yes, oo, tanawon tagid ang iya capacity. Daw hindi siya kay tapin kan kung overtake ka mas double ang imo nga speed Oh, sang imo ginovertikan so that nga makakuha ka dayon na right away sang imo nga right of way. Galing ti ang iya ati nag-stay sa for long sa iya nga dalan it's yes. because di man niya pwede ikat ang na iya na vertikan. So dako ang iya gid nga liability kung tanawon tagid. O gani. So mayo lang kay wa isang dako pagid nga salakyan gasunod to abi sa single nga motor kay kun may gasunod pagid to ti pati siguro duwa-duwa ban. Ako rin ka Bombopons, no? So sa iya nga case no masubo kay ti ang iya nga kinhimo hindi bumirang siya masyado rather na ang iba nang nahalitan niya. So amo na gani kung tanawon lang kung daw dako-dako nga kontra itani ti medyo siya gito tani ang matamaan man. Igaling iti mon mo kay gamay guro kaga isa guro di nakita o basi tuyo pa sa halin sa delivery man. Okay. Dari sir, ang continuous nga white lane ni sir, no, kay gwa mo sini kumagwa ka kung lapaw ka da, counterflow ka na eh. So the most ano applicable gina sir ma-overtake ka daw nga kay two lanes sa aton mga dalanon di sa bakulod mo. Well, ang normally ang aton gid nga pinaka normal no. Since ini sa there are 4 lane. Oo. So makita ta, I do not know lang hindi ko sigurado makita pero ang sa the way ko diri makita ang sa dalan niya nga sa tunga nga imen nga linya is not a broken line. The continuous gid siya. So that's precisely means nga kuan gid siya hindi siya dapat overtake no, hindi siya hindi allowed ang mag-overtake. So makita ta sa right side mayara nga naga-broken line. So amo na dapat ang imong pinaka-indicator nga di ka lang ya mag-stay sa imong lane no. Kung mag-overtake yun man may tabong overtake so dili ka either pwede pa i-clear mo na yung piyak na side pwede ka overtake man japon sa to kung clear na. Oo. Okay. Sa lingko gani kay kung mo tricycle siya kay balaan matansya man na ang persa sang motor mo. Why sana padaso-daso na overtake ya sa left side, no? Pwede kayo siya makakuan sa right. Yeah, correct ka ni. Amo na gani nambal ko kanya no, Bombopons na kung mag-overtake ka should be double lang imong speed no sa imong ginovertikan so that nya pag after ma-clear mo pwede ka na kabalik sa imong right of way or dire sa imong right side. So that ang gasugata maka man sa iya nga makadiretso sa iya man nga dalan. Okay, no? So ti amo na siya, no? So continuous lane kag broken lane nga puti, ano? So sir, kay paro David di alakson ni isampog ni tubang sang istasyon sa Bombo Radio nga ang kuan bala sir, no? Ang fast moving vehicle ka ang slow moving vehicle. Major? Na way? Yes, no. Automatic Ang way bala sir, sa left amo na di ang fast moving vehicle, sa right amo na ang slow moving vehicle. Yeah, so basically that is a rule. Pag 2 lane ang dalan, ang medyo slow moving ka is you stay on the right most. Amo na gani nga ginawa sa sa stasyon pa kita nag-conduct kami gid sina always ang rekorida sa dalanon no advising the tricycle or mga other slow moving vehicle that must stay gid sila sa right most because amo nang ilang lane. So ang dili sa tunga dapat i-reserve mo na for mga gadali or mga fast moving. Correct gid ano. So anyway kon sa investigation ni sir, no? Didto pag nagsuhot sa multicab ang kwan, ang ining security guard, so may liability man diri ang multicab. Well, hindi ta naman na hindi naman na mabutang ta nga may liability pa ang multicab kay he was on the right track man siya no. Then hindi naman niya to masingaling malikawan pa mapunggan niya pa to nga pag after ng bump nagtabog siya madasig ang pagtabog so
I don't think na mayara nga liability ang aton nga multicab. Oho. Okay. So, ti kon kwan dako-dako pala mungol gining sa tricycle driver, no? Yes, correct kid, no? If I were gani kung ma-found out kung ano, medyo daw that is tantamount to for revocation sa iyang lisensya kung if I were to found out sa iyang kadako-dako gid sa iyang liability bumpons. Okay. So, kuan ni Sara. Anyway, okay niya kung kuan tricycle sa highway basta mga essentials. Yeah, so tapos mo na ginodo ang doble ang halong lang gid ang halong, then basta follow lang gid sa traffic rule, no? Hindi ka gid magkuha da sang lugar because hindi mo kaya, no? Hindi mo na kaya kay kita mo man kadugay siya magbalik is because nga ga-struggle man siya para ka makama-clear niya ang iyang right side para magbalik siya dayon. Dari sir, kay may nakitaan man ta di sa dashcam sang K-Rain or multicab. Damo ka parking sa dala. Base amo man ako no sir ang rason ko nga wala ni tricycle driver mapenetrate nga diri sa tuo ma overtake kay ti damo ka parking sa dalan, Major? Yes, definitely, no. Hindi gid man siya kaagi diri sa right side. It's because kita ta fully occupied sa mga naga-park, which hindi ta nabalaan kung anong reason nila da sa pag-park. But then it's up to the investigation, no, pag-park. Pero pag-park man siguro by merely pagpundo kung may reason man sila, hindi man siguro sala, which kung ikaw yung naga-apply ka sa dalan nga kita mo nga may naga-park, so apan ka nang nag-slow down sa supposedly kundi makaya nga mag-overtake. So I hope sir nga ti matorpanggan mo man hindi lang sa list but makalibot-libot man ni urong bitaw di sa inyo enforcement team, no, para mapangsaway ni sila ho kay hindi man niya parkingan ang igad sang dalan. Yeah, so depende na sa pag-imbestigar dira sa but sang aton concern nga station kung ada na sila pundo kay base I think daw paniguro ba daw ipa-emission or we do not know kung ano ginagawa nila. Sige. May kay ma-imbestigaran liwat sir dito kon bitaw ma-investigate pa sini or sa Station 7 na lang gid ang ining mga parking ni. Wala na sa aton bumbupons kay iyan na sang police station concern pag-investigar. Sige lang. Okay, natabo na ni di na pabalik but tingotong why na sang may hindi na masulit pa. Lastly, medyo anong imo nga mensahe sir no sa aton nga mga tagpalamati subong? Yes, so good evening liwat, no, ang mabilin ta lang always niya na appeal ta sa public, mga lalong-lalo na sa mga naga-drive, no. Follow lang sa aton nga traffic rules so that maiwasan naton malikawan naton ng mga aksidente. No, kay sa nakita ta sa mga insidente, no, hindi mostly nga naga-error ang aton nga mga ginamaniho kundi error gid sang tao, human error. So please mula na hindi na naton may balik ang kabuhi kon dula na. So mula naton, no. Sige, Major, thank you sir sa nga time kag may gabi sa imo sir. Yes, thank you man may gabi. Okay. Si Major John Giliba, ang tagpamuno sang Bacolod Traffic Authority Office o kon sang bitaw. Diaryo, no? Doon na sandwich gali ko, no, according sa mga listeners nato na sandwich. No, ang ining tricycle kay nga asing ati paano sa overtake dia sa tuo kay puro lang ka pinarking sigad sang dalan basta ni sino nga masalakyan ni man. No, ang naga pinarking dia sa igad sang dalan da sa lihis, no? Ang mga tangkuloy nga mga driver niyo tingan hinimo na parkingan na da. Ti ko may mga emisyon na da ti tani parking kamo iya sa kwani sa safety. Sa safe nga lugar kamo parking di nga dira. No, sa gadsang dalan kay na-occupy nyo na eh. Amo maning gurong nakita sa tricycle driver, no, ni sa apelyido ni Dayday,
Kay ti sa nga pa dira ko karon magis to. Dira ko overtake basta ako naman. Pero pinaka the best kay guro sir, nami pagid ko na minsar ka nga wala ka na lang ng overtake. No? Wala pa natabo ang aksidente. No? So di ba? Mas may pag wala ka na ng overtake kay malangalang ka man Japon. Kung diri ka sa tuo, malangalang ka man. Kung diri ka sa walang overtake, malangalang ka man. Pinaka the best to tani kini mo, why ka na lang nag-overtake tawhay pa. Tining mga naka-parking nila na da, no, sa alihis kun daw circumferential road perte nga matrak. Siguro mayo tani no adlaw gabi operasyon ng aton bitaw ay, no? Ti ipalabuot tani sa kay Mayor Albi Benitez, no? Kay dapat sponsoran na ang bitaw da adlaw gabi may enforcement kita da sa mga parkingan ay. Kay maaksidente kung kaysa ti ara taga-parking ko isa nagasinuhot pa sa dalom sang truck. Pag suhot mo na yaway ka na niya tsansa rin, tutuod na niya. Especially kung motor dala mo, or bisan pa gani sa lakyan. Dumduman tong Mustang nga sumuhot ganito sa truck na may karga nga tubo sa circumferential road. Why magani kaluwas to ang kwan, ang driver. Patay man to gani. Mga duwa-duwa ka na gina niya. No? So, manid bala, tilikaw man ni Japon sa aksidente. No? So, mayon ni sa mga emission testing ni, bawati mo ni mga otro man ni, no, dapat dito kamo butang kamo dito arkilak mo to sa reclamation area ho. Era ligwa-ligwa na daya nga lugar, white pa na daya kwan sang sinugata ayda, no? Kay hindi na yung major highway o kundi na yung national highway. No, dira kamo butang. O hila ka tapos nila kamo yung magasto nga income nyo dako man na sa emisyon. Dito kamo sa mataway nga mga lugar. Manitani tanan pero galing kay Pilipinas way gid disiplina no. Bisan din ka lang mga Pilipino, mga alam gid, mga Bertoldo pa. Di ba niya? So, di na ta gusto nga madugangan pa ang ining mga record, no? So, di nga may aksidente, no? Sir, sa traffic rules, bawal mag-overtake sa right, so wala na rason na wala ka overtake sa tuo kay damo ga park. Pwede gid sir sa right ya maamuni ang sitwasyon ni expectar to ginabala. No, kaya rin makita nirang dalan, no? Diri sa left, sa center, continuous white lane na. Ang diri naman sa right, sa duwa na ka lane, sa tunga, sa center naman sa right side, may may nang utod-utod bla nga white lane na. But singon basta utod-utod pwede ka na i-overtake. But singon dira ka lang pwede maka-overtake. No, provided ang taon man nga way ka sugata or nga way ka sa may kasunod sa imo, no, sa likod mo. Para tawhay man pag-overtake mo na. Amo na saya. Amo na ang bot silingon sina. No, ang utod-utod nga lindra ka pwede ka overtake niya sa tuo. No, amo nang masama rules. Bisan dili sa lakson no. No? Hindi ka gid ka overtake ya sa center kay ti ma-counterflow ka na. No? May mabunggo ama aksidente kana tutuo din na ya. Unless kung update ka na gid TL kag ti dasig dagan mo kay ngagaw. Paano kay ngagaw? Especially kung populated nga dalan. Para sa lakson, hindi ka gid overtake sige no. So I hope no sa mga reminders naton, no, may mga nakakuha sang ato sa mga reminders. So halong kita, no, sa ato sa pagmaniho kay kabuhi tagi sila siling ko, no? Kwan nang hindi niya siling may sugpon. Wala ni sugpon kabuhi ta isala ni, no? Madula matablas kalibutan na blang enjoy man tabla. Ang satisfaction tabla malabot taman, no? Di ba? Bisan pigado lang ta basta buhi. Huwag sa problema kag nagahalong. 27 minutos sa kaligan sa takna kalasonso sa gabi sa aton sa ring pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Pabalik naton mga report naman dugang ni Bombo Dines Rubica sa Negros Occidental Provincial Capital. Isurihan ta pa ning mga salawayon nga mga UPA employees Office of the Provincial Agriculturist Employees nga naglagaw-lagaw 10 oras sa kagabihon, naglapaw na sa alas 5 sang hapon, nadakpan, nag-inom-inom. Kag mga dagko ma-report ni Bobo Carla may defensor, no? Atong shooting incident sa Calatrava kay muan ko no sang mga rebelding no people sa army. NPA naman ang suspect, tinano nag-retaliate naman, nagbalos naman ang NPA. Sige, balikan na to na. Iban pa kayo mabalita pagkatapos gid lamang sini. Stand by! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well,
Suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape?
Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubran ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Maggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo,
tambo. Paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o konang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlong Oras sa Pumarati, Bacolod, Philippines Standard Time, 40 minutos sa kaligid sa taktak alas 8 sa gabi. Mga salawayon nga empleyado sa Office of the Provincial Agriculturist o kung sa OPA sa probinsya sa Negros Occidental, ambot ko ano ng sentensya sila di? Daw bulang ba no? Nga ginasentensyahan ang duha ka mga manok. Pero may kagulingon man nga kuana nga penalidad dire ano nga ihatag ang aton nga provincial legal officer sa provincial legal office ang aton nga provincial. Secretary Sam si Bombo Dines Rubica angot sa sari nga update. Bombo Dines, may nga please kamin. Bobo po ang ginatunan pa karon sa provincial legal office ang sabat no sining lima ka mga empleyado sa Office of the Provincial Agriculturist no ning apat ka mga engineer kay isa ka division head no ato lang natabo to sa tong Hulyo 15 no to sa Victorias nga naglapaw no sila iya sa ila sining tiyempo no sa pag padulong dito sa isa official nga pag transaksyon sa ulit tinabalaan niya tapos pumupon sa inuman no sa limnan nga nagklamo tong driver tubtob nga na habuyan pa to sa hindi man namin nga tinaga sa division head ining driver sa Kapitolyo no so pumupon kay na sa aton pag-update sa kay Attorney Alberto Nilias, ang atong sinihid sa Provincial Legal Office, ginambaya bumpos nga ining lima nagka-submit na tanan sa English sabat no sa papanaog sila nga show cause order no kag kuan pa karon gina-evaluate no sa aton Provincial Legal Office ang ila sini nga masabat no kun bala no kasuwan sila no sa kansa sang kaso administratibo sa sining ila iya himo no nga pag gamit sang resources sang probinsya sobrang gwa na sa ila siniya nga oras kay isa to bumpos no kay Attorney Nilias isa to sa mga rason nila nga gin-invite sila kuno sa official man sa mga official sang kwan sa siyudad sa Victorias no dito sila nagpadulong mo kay siling ni Attorney Nilias iti okay man na wala problema na prote punto lang dako na gid sing tiyempo nakaon na sa limit nga ginatag sila tapat nila 5 lang sta no ang malain pa kay ti na gabihan sila ya nalawigan sa oras dito pa sa ilimnan amo nang pinaka dako pagid nga punto kay suno kay Attorney Nilias kung makit-an nga may ara gid sa nga kuan abi balasyan nga pailan sa kaso ti pailan sila sa kaso iya sa nga
probinsya, no? Ano man damangin madangatan saan kaso nga pasaka sila in kaso gidman po sinaton ari pa sa evaluation no sa pilo ang ginhimo karon sa sining mga sabat nila sining lima ka mga personnel sa Office of the Provincial Agriculturist Bumupons na pumatada ang porsyon sa pagpayag ni Provincial Legal Office Head Attorney Alberto Nilias. Going pa siya, no? And na-consolidate na namon tanan ng mga replies sang respondent. So, tagay lang kami, I think siguro 20 days upon receipt of the last explanation. And then after sinada, we will be determining if there is a need to proceed with the case, which is the filing of formal charge and and it depends no on the severity of the penalty if there is a need for a preventive suit. Of course, ang nature ng ila reply is it's an admission with a justification na there's a what do you call this, an official who invited them. So we will be, that's the purpose why we have to verify it with the LGU concerned. Of course, I can only cite the inam lang mandate mabala sa public officer. Just because you have been invited does not mean that you can just allow the driver and the government vehicle to wait. That's beyond office hours already and already beyond the travel order issued to you. Yes, depende kung ano ang findings namon. If it involves grave offense, which is grave misconduct or dishonesty, normally procedure dictates that it would entail the issuance of a preventive suspension and also the formal charge. Hindi pa man gini siya kaso, sir, no? It's still in its infancy, show cause order pa man lang ni siya. Pero of course, our governor demands a high degree of accountability to our public officers. Di dapat maging responsable kita sa aton mga government property, especially considering we are implementing austerity measures para ma-maximize ang funds ng government. So the mere fact maging patiner mo na lang sa lakyan, pahulat mo driver, so damo gid yan na na prejudice nga kag nagasto nga government funds for that. Dapat we should be more responsible. Opo, sa mo ang pagpayag ni Provincial Administrator o Provincial Legal Office Head Attorney Alberto Nilias. So, parigo po sa by the end of the month, makapagawa na sila sa recommendation kay ito ang bato ginani ni Attorney Nilias 20 days tag siya probably end of the month kung mabalanta ng recommendation nila based man sa sabat nga ginatag sining lima ka mga personnel sa Office of the Provincial Agriculturist. Mga update report kikan sa Kapitulo Provincial, inis Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Pop Radio Bacolod Philippines Standard Time, 46 minutos na. Nakaligad sa takna alas 8 sa gabi. Mga update na sa aton sa ring mga kabombo. Sino niyang si Emil Duro niyo? Dumatsaga ko daw kwan sayaw, no? Nang ikaw guro to sir ang isa sa matag-iya sa naga-parking to sa igad siyang dalan ay. No? So siling niya hindi ka mang baso sa mga naga-parking kay basi pamangkuton ka nga nagparking na sila kag wala ka man isabat halong. Ako pa sir ang ginapahalong mo, ikaw ang halong da. Mangkuton sang sa parking mangkuton ta ka sir, dala na da pwede na parking hindi. Abi sa imo lang bing opinion, hindi gina da pwede. Dala na para niya sa mga salakyan ka traverse da. Kita mo to ginambal ko nga diri sa tani mo vertig sa tuo paano sa vertig ka may parking. Ti ko ni sa mga naga-parking na may salaman. Di anong utok na imon? Paano ka mag-analisar ya, sir man? Sir Emel? Duro? Ano ka? Troll ka? Kung ano ka? Or basi ikaw tag-iya sa mga nag-parking to? No?
Tibisano pa nang tinutuyo nila kung nag-parking sila da. Why na ko na pakialam? Why na kami na pakialam? Importante ang dalan, hindi pagparkingan. O may plano na guys, subong yung mga lawmaker nga magbaka kasakyan, dapat may parkingan kagid. Ay, nanunay imo yung punto man. O dito na dala ato sa kuano sa kangaroo court to, kay ti mabato ng imo argumento. Hindi na di mabaton. O mga update naman kita ti mga shooting incidents na nagori Bumukar, mga patay. No, nanonood ka na nabo, may shooting to sa Calatrava, may ginlabo ni Kuin Buno sa bahin sang kwan, sang Kabankalan. Duwala golobo Bumbokar ka mga topiko At check ta report ba sa patrol, mga tipon report sa patrol. Bumbokarla, may gabi please come in. Yes, Bombo Pons. So, isa ka lalaki nga baligya, baboy, Bombo Pons, mga karne, ang gintiruluthang sa ginaaligar nga mga NPA, Bombo Pons. Susunod kay Police Major Lidawan, Colombia in Lidawan, Bombo Pons. Ang biktima diri among gikilala kay Rodel Noblesa, 37 anyos, alias Peter, siya residente sa sitio Camao, Barangay Marcelo, Calatrava, Negros Occidental, Abobapon. So, ini siya kung tani, padulog, ini siya sa area kung sa diin, ini siya makamakal sa karne o kung na baboy, Abobapons. Kag may-ari ini siya sang angkas nga duwa ka mga minor de edad, nga nagaedad 17 years old kag 16 years old, Abobapons. So, sang hinali nila nga ari na ini sila sa area o kung nga pagwa na ini sila, Abobapons, may yara sang 5 ka mga kalalakian o kung mga armado ang nagbangga ini sa ila, Abobapons. May mga bitbit ini silang M16 nga mga armas, kag ang duwa ni ka mga minor de edad ginpatalikod lang, Bombo Pons, kag dito na inigin na tiro ang biktima sang makatatlo ka beses, Bombo Pons. So nakaangkon ini siya sa multiple gunshot wounds sa nagreelain nga parte sa iya sini nga lawas, kag amo ini ang gitunaan sa iya sini nga kamatayon, Bombo Pons. So sa inisyang investigasyon sa kapulisan sa Calatrava Municipal Police Station, sunod kay Police Major Lumia in Lidawan, ini Bombo Pons, ginaaligar ining so ang biktima nga asset sa nga military. So gina-confirm o kung ipa-confirm ini sang katapos ng kapulisan sa 79th ID. So hindi man kuno Bombo Pons, so hindi man ini siya asset sa nga military, Bombo Pons. So ang ginalantaw dito kung na nag-act ang mga naghimo sini sa inyong information nga mga NPA ini sila pakilala ini ang 5 ka armado, Bombo Pons. So ini ginaimbestigahan pagid sa gihapon sa mga kapulisan sa Calatrava Municipal Police Station, Bombo Pons. So Bombo Pons, sa pamatian dala nato ng pakayagi kay Police Major Lumiain Lidawan. Accordingly, hinarang po yung victim ng 5 armado. Yung 4 is armado ng M16, tapos yung isa, carbine. Then may angkas kasi itong victim na 2 minors, age 17, and yung isa 16. And hinarang sila. Galing yung victim sa bahay nila, papunta sana sa Barangay Bago dito sa DSB. Okay. Ano po yung gagawin po sana nila doon, sir? Ang trabaho kasi nitong victim is nagbabay and sell siya ng mga hayop, yung live weight, then kakatayin tapos i-ibenta yung karne. So, yun sana yung pupuntahan niya, bibili ng, ay, baka yata yung sinabi, tapos para katayin. Okay. Yung 2 minor po, sir, kano-ano niya po? Actually, kakilala lang po. Wala namang walang relation sa victim. Okay. Sir, nung nangyari po yung shooting, ano po yung nangyari sa 2 minor po? Actually, sinundo yung victim. Punta sana sa tinuturo na nagbebenta ng hayop. Okay. So, doon naharang sila. And then, nagpakilala na armado tong mga na New People's Army daw. Okay. Then, pinatalikod yung 2 minor, then yun lang yung victim lang yung binaril nila. Okay. Mga ilang armado po, sir? 5 po sila. O ano po yung reason nila? Ba't po pinatay po itong biktima?
yan pa po yung inaalam natin, ma'am. Kasi hindi natin establish kasi sabi, asset daw ng military. Okay. Pero nung tinanong natin yung members ng 79th IB, wala naman daw. Mm. Opo, ma'am. Okay. Pero yung tinitingnan niyo pong mga suspetsado is NPA po. Opo, ma'am. Kasi nagpakilala po sila na NPA. Mga suspect mismo na yung nagpakilala na NPA sila, ma'am. Okay. Sinabi Kasi may mga witness doon, ma'am. Okay. So, hindi, matao po talaga yung lugar, sir. Hindi po, ma'am. Pero nagkataon na yung isang witness is padaan din doon sa same na rota. Okay. So, sir, itong 5 armado na to, may mga dala po silang armas. Ano pong armas, sir? M16 rifle, tapos isang carbine. Okay. Saan po yung tama ng biktima, sir? Sa tiyan po, tapos sa dibdib, tapos sa ulo po. 3 tama po. Okay. On the spot po, namatay po yung biktima. Opo, on the spot po. Okay. So, sa ngayon po, ano po yung plano po ng pamilya, sir? Ang pamilya po, inaasikaso pa lang po sa yung proper po na yung paglalamay nila hanggang malibing po yung victim po. Bomba Pons, Aha. so mo to no, Bomba Pons sa pahayagikan kay Police Major Linawan regarding isa ka lalaki nga nagapamaligya o kung nagabay and sell sinisang sapat Bomba Pons, mga karne ni Bomba Pons na mga baboy, ini siya tiging tiro, ini siya sa mga ginaligar nga mga NPA Bomba Pons. Okay, okay. Kagadari naman na Bomba Pons, area sang Kabangkalan sa may Purok Masinadyakon, Barangay Tampalon, syudad sang Kabangkalan, Bomba Pons, may ara sang isa ka lalaki ang gintiro, gimbuno kaginlabo sang 3 ka mga mag-ululupod Bomba Pons. So ang biktima diri ang magkikilala kay Romeo Juanico, kaga residente ini siya sang Purok Kadlong, Barangay Kamingawan, syudad sang Kabangkalan, Bomba Pons, kag ang 3 diri ka mga ginaligar nga mga nagpatay o kung yes sa kumpos ang nagpatay, ining sila ni Bernard Bailuses, Rodrigo Bailoses, kag si alias Dudong Bailoses, Bomba Pons. So Bomba Pons, samtang nagapanglakaton iniya ang biktima, Bomba Pons, sa hinali na lang aging balabagan sinisang 3 ka mga mag-ululutod, kagauna diri gintiro ini siya, kagin pasundan man sang 2 nga ginlabo kagin buno Bomba Pons. So ani Bomba Pons ang ini nga biktima tigindala pa ini sa ospital pero gindeklarar na ini siya nga dead on arrival. So sa pagpangusisa man ni Police Lieutenant Jumel Salarda, Bomba Pons, ini nga biktima kag ang mga suspetsado may old grudge ini sila, so ginahibalo pa Bomba Pons kung ano gid ini ang ila sini nga hiligot anon na sang una ang nga naglabot sa amuni Bomba Pons nga aging patay gid ang biktima. Sa subong ang 3 ka mga suspetsado at large ini sila sa subong Bomba Pons. So Bomba Pons, pamatian nato ng pahayagikan kay Police Lieutenant Jumel Salarda. Bali ma'am, nasang August 7, mga 3:30 PM pa na nasabo, late na report sa mga 8 PM na. Oo. Tawagin ni si Romeo Juanico. Oo. Sa research station nga may natabok sa iyo ang may napatay niya. So, ining biktima si Romeo Juanico. 38 anyos ng taga Barangay Kamingawan. Tapos ining suspekta, 3 ka bilog, si alias Bernard, alias Rodrigo, kag si alias Udong. Nagalakat ni si Romeo, yung banggaan ni isang 3 ni ka-suspetsado. Then, si Bernard, yung nag-tiro kay Romeo. Then, pag natumba na, mga nakapila ka beses, mga minarecover dito nga 3 ka empty shells sa crime scene. Oo. Igo niya yung iyang ulo, lapos sa niya ba. Then, pakamot. Tapos, ang natumbay ni si Romeo, ging labo ini dayon sang 2.
Ini si Rodrigo kung si Dudong. Oo. Tapos gimbuno pa. Tapos pagkatapos ko naghinga daw ni dalaga ng 3. Then darayin siya sa Bangkalan District Hospital. Diri sa may proper. Oo. Yan lang sa dead on arrival man. Okay. Sir, ano ning rason kung maaging patay gini nila? Suno sa initial naman nga investigasyon. Daanan ni sila nga ikutanon mo. Ang mga abi nga ano mo yung nila. Ginapangita naman ang witness para ma-istorya naman lang mukha naman sa statement. Kung ano gidala ang kalitan ko sa nila nga ginawayan. And then reviews din mo mayara mo sila nga ikutanon. Oo. Kung makakuha na ito naman, siguro ma-complete ko. Yes, sir. Detalye. So, initially, sir, wala man sila record sa barangay o sa barangay police station? Yung ganito, wala man record ni sa criminal record ni sa so far. Oo. Yung mga suspect agang natin na biktima. Tapos, hindi man sila niya ng third personality. Okay. So, pero gina-verify pa naman ba sila may makuha pa kami sa iba na station. May mga record sila. Ginalad pa naman na pamangkot pa naman sa iba. Coordinate pa kami sa iba ng mga police station. yes, sir. Kung sino naka-identify sa tatlo ka suspect, sir? Ma'am, come again. Sino ang naka-identify sa tatlo ka suspectado, sir? Before to ko na mag-abot ang makaabot to ang utod. Oo. May upod siya, pero amo man ang ginapano naman kag amo to posible ang nagsugid sa utod nga amo na sila ang nagano. Siguro kag naglabok. Amo na nang while tama balan ko nagdalagan o nagpulong mo. Basta amo na nang initial nga nagano. Okay. Information na bato namon. Posible mo sa nagsugid sa magunang nakabalo. At large pa so ang karton subong. Bomba Pons. So, mo Mm. to no, Bomba Pons kung nga paano ni nagluntan ini nga shooting incident sa may area sa nga Kabangkalan na Bomba Shooting Pons. manigali, abi ko hacking. Shooting, Sige, hacking, pulihan. kag Shooting stabbing. hacking. Yes. Sakto gid na Bomba Pons, no? Tatlo gid Mm. ka incident no ang ginhimo sa iya Grabe Bomba ba? Pons. Ang tatlo man ka mga suspectsado. Oho. Sige. Bomba Pons, so may nag-report tigikan sa patrol ni si Bumbo Calamay Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Dagan salamat sa kay Bombo Carla may defensor. Report naman na tipo nagikan sa patrol. 1 minuto na nakaligan sa takang alas 9 sa gabi. Medyo bari-et-riet ang aton nga panahon subong ha. Siguro epekto sa tigkliwi o kon tiglutom no subong bulan sa Agosto. No, damo nagalalain ka ulo ka naga kurta kwan pulburang utok. Kahit ti resulta sang gutom. Sige, ti na kompleto aton sa nga Lunes ka presentasyon ano pet sa 8 sa bulan sa Agosto 2022. Standby na sa Santos nga Rosario. Ialagad Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa upo na pagpumati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Ano ang masaming rason sa pagsakit